And I'm gonna try the green one. Diyos ko, ang Ninja Turtle natumbahan ng espiho. Kay man Donatello, Donatello, gapamuyong ko di, ikaw gid ang manggarit-garit. Ikaw gid ang manggarit-garit para makasala na naman ako. Ti lantawa na, natumbahan ka sang espiho. Pati nang espiho, ho, daw gainit ang ulo sa imo, ah. Ay, Diyos ko, gani. Partido PPP, Pungko Plaster pamati. Kay subong nga punto por punto, mahulat kita nga aparador naman ang mapilpil sa imo. Diyos ko. Una nga punto, kung kamo nagalantaw na Jennifer, no? Nanamia kamo maglantaw kay Jennifer, tapos gabusong kamo, bahala kamo da. Kay basi kung magbata kamo, ang inyong bata daw may titi nga kati-kati kadalagko. Ambot sa inyo. Undang kamo lantaw. Pamati kamo sa radyo, pamati na lang kamo Condorelya o kon Mundo Mistiko. Diyos ko. Ikaduha nga punto. Kabalo ka na gid, no? Kabalo ka na gid nga diutay na lang unod sang imong utok. Tapos mapabunggo ka pa sa espiho. Ti kung magtalabog to sila karon. Karang pudyot na nagkarabilin sang utok nimo. Halong. Kay nga, daw ang espiho pa yang masakitan sa imo. Kay kun, bo, Diyos ko, Michelangelo, kung ano katig-a sang likod nimo, amo man niya katig-a sang bagol mo. Ikatatlo nga punto, Jennifer, Jennifer, kompleto kag manami sang imong manicure. Kalagba sang imong nga mga kuko. Pero may na-notice ko to. Ang sa tunga nimo nga tudlo, puktol. Wala kuko. Para sa ano to? Self-service? Nugay ako, Jennifer. Jennifer, amina. Amina, Jennifer. Para sa ano nga wala kuko ang tudlo sa tunga-tunga? Nga wala siya kuko, ano, self-service, Jennifer, no? Ambot na lang. Kiwi na galing sitwasyon nimo, baw, Diyos ko. Mahilig ka pa magpakirig-kirig kung ginakuti-kuting imong mani. Ikaapat nga punto. Leonardo? Leonardo, halong sa ginapangkaon nimo. Baw, kay kon, ano nga tawag sa Ilonggo, ah? Kay kon madunlan ka, paano ka tambulon? Kay ka hard shell sang likod nimo. Hindi na madutlan. Mayo tani ko nara ko da. Kay unaton ta ikaw para maumpawan kon ikaw madunlan. Correct lang? Ikalima nga punto. Oy, Jennifer, nga daw camel. Oy, Jennifer, nga daw camel. Mayo man kung sulupsupon kay imo supsupon. Dasig ka man magsupsop. Pero kung inang kalan-on, no? Inang dapat usangon, inang dapat tunlon, baw imo lang niya kuro kag tun. Mayo gid siya kung supsupanay kay dasig sa imo. Tapos, napiyaran ko lang, no? Napiyaran ko lang. Hoy, Urbano, nga amo naman ang imong bayo? Ano gusto nimo matabo nga amo nang imong bayo? Bo, Diyos ko, ginhambalan ka na gid nga hindi nimo pag-ipakita inang imong titi nga daw mga kati-kati, wala ka gid kapamati. Ika-ano nga punto? Muna ning katapusan. Amo naman ang problema kay nga, ah. Damo naman ni karon mayawyaw sa akon, sang hala kayawyaw sa imo. Kay hala ko na ako nakahambal nga book church. Hindi ko na lang paghambal ang word book church. Tapos kiwi. Tapos imong sungad nga daw ginpabulkit. Mamba naman sa ka perfect. Mangayo na lang ko pasensya. Ako na lang mangayo pasensya sa inyo. Kay si Jennifer naman ang garit-garit sa akon, ho. Pero labay man ang akon, hindi gid gali pwede maghambal sa kamatuoran? No, hindi gid pwede maghambal sa kamatuoran. Maano ko mabinutig? Himuon niya pa ko butigon kag dugangan ang akon mga sala. Alangan mga mamba ko bang gwapa bala kay Jennifer. Tahom bala kay Jennifer. Ang lawas daw Coca-Cola. Pero ang tuod-tuod, ang tsura, daw buktot nga chihuahua.